Kamusta naman mga pinalangga naton nga mga tagpalamati? Yes, welcome sa This Is My Life. Karon yang adlaw Webes, Nobyembre 17, tuig 2022. Kumusta nga iton pagpanyaga? Sa kutob sa iton malabutan sa nga iton paglingaw, pagpangalagad sa inyo sa kahanginan, pagiman sa inyo mga liliswan sa mga radio 684 kHz. Relax lang kamo da. Samtang kamo na nagahinay-hinay kag nagahilay-hilay sa inyo sa mga nahamtangan, inyo kubus nga lagad si Tito Wilma ari lang. Magaupod sa inyo tugtog tak na alas 3 sa karon iya nga hapon. Ang iba naton dira nga mga palangga man nga mga tagpalamatiara naka-online pagi sa Facebook live sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. May chat room kita dira. Pwede ka mo dira makapadala sa inyo sini nga mga mensahe, inyo man mga greetings, inyo man mga opinion karon sa mga madulong naton nga informasyon kag syempre inyo man mga panugyan, mga suggestion, piece of advice sa mabasa naton nga sulat sa siniya nga hapon. Ang aton sender do nadulaan nagid sang paglaom sa kabuhi. Muna kung kaisa kon hatagan naton ligwa inang mga tentasyon sa paminsaro naton nga mga negatibo ti mangluya kagid. So ibaluon naton ang kaundan sang iya mensahe sa sini nga hapon kung ano ang iya problema. Kag syempre magluwas man sina na aton tag sa ka zodiac sign para man sa aton tag sa ka horoscope. Bantayi man ninyo kag kun ano man ang mga reaksyon ang mga ara sa ilang mga radyo, pwede man kamo padala sa inyong mga talamyawon kag inyong man mga opinion sa aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Balikan ko ang atong sa FB Live sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Kung pwede, naton ma-like kag ma-share. And this is my life. Kag iban pa nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Aton man mga matahom nga mga drama halin sa aga tugtog maghapon. Kag ang mga matipon nga mga balita sa amon sa News Center. Mga matipon nga mga balita ang nagkatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas. Diri naman sa aton sa lokal. Dakbanwa sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Yes, syempre, sa Bugusman nga Western Visayas. Pwede naman ninyo ma-like kag ma-share. Para man sa iban pagid ninyo nga mga kaabiyanan sa mga kaabiyanan kag syempre aton pamilya kag mga pamilya sa aton pamilya paamong kana bila nga ato sa mga malayo nga lugar nga hindi malabutan sa aton sa pagpangalagad sa kahanginan para nga bisan paano adto sila sa mga malayo nga lugar mabulong mapahagan-hagan ang mabatyagan nga kapungaw kahidlaw sa aton nga ari diri iya ha. Okay na siya Tita Wilma pero no panyaga nyo da ha mga iban ka pa ila-ila sa ila sinipanyaga ginataan ginataan nga utan pagkatapos isa kita sun iya kalamansi good for you and good for us sana all pamo kay na bala na pero may nami ina very healthy ina para sa aton tanan. So sa iba naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati pwede man ka mo maka-share kung ano man ang inyo paniyaga wala gid lang mga dugay kag sigurado si Tita Wilma nga magluwas ang mga young ones naton mga elders bali naton nga may mga ginabatiyag iya okay lang. Something dire nagasulusan di kag nagapulo pa huway uyat sa inyo cellphone ma-message naman dugay-dugay kay Wilma ana hindi gani araman sa iton sa ni text hotline or sa iton chat room gani go na kag ang akto naman madulong sa inyong informasyon sa karong panumdum gigo kaina mo. Ano pa nadumduman ko ining mga young ones na kay daw mas priority bala permiya sa paminsaron ta kag sa balityagon ta. Ining mga kauturan ta nga wala na nagahuben o pati na sa titawa kasi of course, why naman taga-huben tanan? Tapos lang iya ang masobra dua ka tuig and until now, recovering sa gihapon kita sa pandemic sa COVID-19. Pero di ang aton iya edad nagadugang kag nagadugang man. Di bala? Hindi nagidya manigar. May makita gani nga bata, sang wala pa nag-pandemic, wala ko nakita-kita siya. Ay subong
dalaginding na, solterito na. Amo sina kadasig sang dalagan sang aton panahon. Kag hindi gani mapaktan ho, dugay-dugay. Disyembre na 2023 na, right? Na, okay, relax lang ka mo daw. So, nga ako ni paambit subong para man sa aton sa mga wala na nagahuben, pero matagas ng ilang mga edad, ining natungod sa wrinkles na may ara kita na nasiplatan na online. Sampila ka mga pamaagi ya para nga hindi ikaw makaangkon sa wrinkles. Although hindi na ito ni na malikawan, something ikaw naga-edad na, pero mapahagan-hagan or if not, mapadelay lang bala, bisan gamay lang, na? Kay kabaluman kita damo factors mo, na? Damo factors ang nagaresulta sa wrinkles sa aton sini face, sa aton sini itsura na especially sa aton man skin. Kay kabaluman kita aton skin, aton ni panit sa aton lawas, oh. Kabalugid kita. Inihimo sa isa ka mabakod nga naputos, di ba putos ang tawag sina, pero ang term nga ginagamit dira, ang tawag ni gali sang aton skin is keratin, na? Amo ining keratin nga wala iya gina sulod sang tubig. But singano hindi makapanalupos sang tubig, di ba? Kung magpaligo taga, gailig lang. Nonetheless, kung may pilas ka kaysa lupsopon gid ina, no? So sa idalom sining skin naton or sa idalom sining keratin naton, may ara collagen, oh. May collagen, may ara man elastin fibers. Nagadamol ina na nagadamol ina siya nga layer. But sila nga when say nagadamol, sila nga nagatamok-tamok gawa wait dawe, do pa mo kana wala. Okay, kay Ario sa mga nagaedad 20 up to 30 years old, kung mag-edad ikaw 20 to 30 years old, lessen na, no? Mutsingon, nagahina na ang pag-produce sang collagen sang aton sa skin. Hindi na siya makahimo sang maayo kay ti naga-amat saka man imo edad. Inang kun lang taon bala naton kung ma-compare sa naton daw rubber band siya, na rubber band lastiko sa aton, di ba la? So ang gwa niya is daw lastiko nga nagakabuhinan na ang iya sini pag-produce nagakabuhinan ang pag-produce collagen nga ginatawag sa aton sa skin. Masiling kita nga daw isa siya ka rubber band ang collagen. Kagabi ninyo ang nagapaanong collagen sa panitahaw, nagapakinis, nagapahamis na. Para sa mga sa mga beauty conscious, kabalugi na sila kung ano ginatawag ng collagen. Iban gani bakal na sila, no? Parang i-inject sa ilalawas, if not ang iban ginainom nila, di ba la? Ang iba naman gina-apply nila sa ila skin, na? Pero sa pag-edad, ining mga collagen kag elastin fibers nagadamol. Samtang nagasaka ang aton edad, nagadamol siya. Once nga nagadamol siya, ang buot silingon, nagalaylay siya, nagahalog na siya. Nagahalog na siya, nagalaylay. So, amo inang rason sang pag-kolorinot sang panit. Di magkurinot ng panit, nagakabuhinan man ang moisture, no, sa aton skin. Kung mabuhinan ang moisture sa aton skin, nagagagmay man ang mga fat cells nga ari sa idalom sang aton sini nga panit. Amo na siya ang iya galigwa. So, sometimes nagaedad ka, nagalesen, amo na nga nagasapraman kag daw nagadry. Pag abot naman sa edad nga 40 years old, no, pag 40 anyos na, abi ninyo anong informasyon nga nagkuha ni Tito Wilma, mas stop na, untat na gidya ang pag-produce ng collagen sa aton sa nipanit. Tiyang nabilin nga collagen kag elastin fibers, amat-amat na ina siya nga nagakapugday. Amat-amat na siya nga nagakapugday, abot silingon, anong ganyan, Tito Wilma, tig-a na siya, amat-amat siya tig-a, kag daw rubber band siya or lastiko nga nagalayat, di ba? Nagalayat ang lastiko pag matamaan na sa nga atong siniuna-tunat, nagalayat na siya or let's say nagahalog na siya. Kag tungod sina resulta amo ng wrinkles.
when you reach the age of 50, no, paglabot mo sa 50 anyos, ang skin naton, no one is exempted sa sini. Kay tanan kita may panit. Sa paglambot mo sa edad nga 50 anyos, mauntat na ang pag-produce. Stop na gid siya, as man ni Tito Wilma, na di bala? At dahil sa 40, ma-stop na to siya ang kokaina. So, pag abot mo sa edad nga 50 anyos, naga-dry na siya, kaya nag-untat ng pag-produce mo, no? At the age of 50, naga-dry ang skin mo. Kag dali ka mapilasan. Prone ang panit mo nga mapilasan, magasgasan na. Kag amat-amat man jutay ang oil glands. Ang oil or langis sa imo sinipanit. Kung ang babayi nagaminopause sa amon nga mga kababaihan, kung nagaminopause, syempre may experience ang ginatawag dryness, kag mangin manipis man ang panit na. So, ang kunot or kolorinot, makunot siya do gamay-gamay pa lang yung nga folds ang skin. One was kolorinot, doga kolorinot, na masili, amo na pagsiling tayan ni Tito Will, mga tigulang na get, right? Na? Sa pagkunot, pag amat-amat, kolorinot sang imo panit, may ara na ya kung kaisa nga, sulundon na kanaton pa mga tigulang na masiling na sulundon na iya sa aton pamilya may ara nga mag-edad ka na 50 damo na kolorinot sa panit mo may ara sina depende man kung let's say kung basihan ang generation ang genes kung makinis yung face mo kinis ginaiya na let's say kung makinis ang face ng imo sini parents mama kag papa makinis man ang imo sinipanit. Di bala? Nami man, mahamis man siya. Okay. Pero, hindi naton manigar, kag hindi ginaton malikawan, nga ang pag-edad, ang pagligad sang tuig, kag pagdugang sang aton edad, hindi naton ina mapawalaan, kag masiling, wala na iya na. Pero, nothing to worry, kay may mahimo pa man kita dira, na? May mahimo pa dira para nga magnaming skin mo. Isa ka suggestion. When you reach the age of 55 and above, hindi ka hagay patial sa silak sang adlaw na isa ina. Na? Kaya ang adlaw, isa na kadako nga rason sang pagkaunot sang imo sinipanit. Nagaresulta sa mga freckles na mga itom-itom sa panit mo. Kag posible overexpose ikaw sa ultraviolet rays or silak sang adlaw nga parte kasakit nga nagatagi may posibilidad pa nga maangkon mo ang skin cancer tungod ina sa UV or ultraviolet light so kinahanglan gali kung ikaw nagaedad-edad na magpulo panago ka sa sikat sang adlaw pero hindi gid nga halin sa agas na maghapon no hindi ka lang magpatial sa silag sang adlaw halin alas 10 sang aga hasta alas 4 sang hapon so meaning antes mag-alas 10, pwede ka pa. Pagkatapos, after 4 p.m., pwede ka naman. Paamo na lang na. Pero kung yung importante ikaw or may trabaho pa ikaw, hindi gidi na malikawan. Kinahanglan lang proteksyonan ang kaugalingon. Suksok ka sang laba ang pako. Tapos hindi ka mag-shorts, di ba lang? Dapat magpantalon ikaw. Kung kung pwede pala nga magkalo ka nga inang may tabon diri sa atubang ayon, no? Para maproteksyonan ang imo sinipanit sa imo nawong. Isa pagkid, may ara man kita siyempre nga nagaedad na nga mga beauty conscious na pwede iya gamit ikaw sunblock na. Sunblock nga nagaangkon sang SPF 15 or 30. SPF 15 or SPF 30 na. Isa pagkid, mga anak, sa mga nagapanigarilyo, sa mga nagainom sang alak, stop. Labi na kung wala ka na nagahuben, given, nga ikaw nagaedad na. Kaya ang kabalo na ka muna, basta nagapanigarilyo ka, nagatigulang ka, kaya nga, nagakabuhinan ang maayo nga ilig sang imo dugo sa imo panit.
Gets nyo na ang unang rason sa inyo pagpanigarilyo. Kag ang alak naman, nagaresulta sang wrinkles, kay nga nagahuyang or naga-weaken ang imo sa resistensya kag hulog ang imo lawas. Hindi nga hulog sa duta. Kabalo na nagapalang huyos ang lawas mo or let's say, naggulpi ka lang naghugos. Inatungod sang imo nga pagka, hindi man kumagamit sang pagka pala hubog, no? Hindi pala inom lang sang makahulubog nga ilimnon kay hindi gid siya makahagtag sang manami iya nga resulta. Kag nami pagid dugang pa nga ni na nabasahan ni Tita Wilma nga luyag ko man ipalabot sa inyo kay ina iya makahatagid maayo sa iton ikayong lawas. Inom ka gid tubig kay pinakaimportante man ini siya, no? 8 to 10 glasses of water para nga ma-maintinar ang pagka-soft sang imong skin, ang pagkalumok. Nga bisan bala nagaedad na ta pero hindi iya bala magaras ang panita kung hikapon, malumok sa gihapon, di bala? Kag kinanglan i-moisturize mo gid na. Kag isa pa gid, ang ginakaon mo abe, kay siling nila what you eat is what you are. Okay, look at yourself. Anong ginakaon mo? Nagakaon ka bala utan? Nagakaon ka bala prutas? Kay kun pala kaon ka gani sang any kind of meat, isa na sa mga rason. Pero tandaan naton mga palangga naton nga mga tagpalamati. Kung ikaw pala kaon prutas, kung ikaw pala kaon utan, kabalo na kita kung ano nga mga sustansyang makuha natin dira. Di ba la? May vitamins A, vitamin C, may vitamin E pagid, may biotin nga ginakabig nga antioxidants. Kaglikawan gid ang mga fatty foods, ang mga oily foods, mga tsitsirias, na di ba la? Mga fatty foods ng mga damo tambok nga pagkaon, mga mantikkaon, mga sisirya, kaya mga maalat kag mga maparat ina. So kanamit lang na iya kaunon pero hindi man na. Kag kinahanglan ay buhin-buhinan taman ang pag-stress kay ti hindi naton malikawan na human as we are, hindi ta na kalikaw sa ginatawag nga stress, pero kinahanglan hagan-haganon man naton ang pag-stress. Itinguhaan naton nga mangin malipayon kita as always. Be joyful, be happy, 24/7. Wear a smile. Paamo ka na bala para nga malipayon ang imo nawong. Kay tituod gin man ang ginasiling nagakadlaw ka, kag kun ikaw ang magkadlaw bilog nga adlaw, nagagwapa ka. O kung nagagwapo ka, right? Yes, kinahanglan gyud. Kag very approachable ikaw sa panulok sing tanan kung ikaw ang yuhom always. Dugay pa magulang imo panit. So pila lang ina sa mga napaambit ni Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon nga kinahanglan aton man talupang doon. Ilabi na hindi lang niya para sa mga nagaedad na Tita Wilma, no? Kundi halin sa kabataan tubtob sa nagaedad na mapuslanon gid na para sa aton. Kag syempre kinahanglan hindi man naton pagkalipatan ang pagpangamuyo as always. Alas 2 stress na Action Radio Philippine Standard Time. Katuan anay naton nga ton sa ni food supplement syempre adlaw-adlaw man. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Fuerte.
nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay. Sorry. Okay, sa mga naka-online daan, no? Kay Daisy Santoyo Liso, mayong hapon. Good PM, ma'am. Shout out lang diri sa Sitio Dulum, Barangay San Miguel, La Carlota City. Yes, Sir Mileli Oligo, mayong hapon. Kay Tamyaw lang, Ma'am Vanessa Star. Kag Doc Mayo, Jinke Deleg, Don Noel Amar, kag Alex Montesa. Yes, Sir Mileli, salamat, may, na? Richie Toribio, good afternoon, tita. Monitor live subong from Barangay Takuling. So, sa mga taga-Barangay Takuling, dira mayong hapon lang. Salamat, gid, kag sa family Toribio. Dira sa La Castillana, sa may barangay Talaptap. Salamat, gid, no? Sa mga taga-Talaptap sa La Castillana, mayong hapon lang. Gapamati gid sa radyo sigabong sa Shanda Pilar Ibi Magalona. Okay, Sir Mileli ana. Mamay na sinoro mayong hapon man ba natulugan ko kahapon pagbugtaw ko na amugin na okay lang na siya, ma'am, na maulanon nga hapon, Tita We, monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. No, dira gali sa Don Salvador Benedicto nagaulan dira ako kay madulom sa bukid ayon, na. Fernie Espanyol, mayong hapon, Ma'am Wilma, watching lang kami diri sa Barangay Lukutan, Kabangkalan City. Mayong hapon man. Ma'am Ana Sinoro, kagdaw, Sir Mileli, pahimunong da. Kay kon pwede talang kada makusipik niton tagiga, sir. Ha? Salamat, git. Buyag lang. Inday Bisanya, watching live. Tita, diri sa Kada City. Maulan nun nga hapon sa tanan. Meaning, northern and central parts ng Negros, no? Nagaulan. Kakatulugan, kuya. Bisan init. Okay lang na siya, at least makapahuway ikaw, no? Hi, Tito We. Happy watching. There is a Sitio Ubos, San Enrique. Baw sa mga taga San Enrique, dira. Mayong hapon sa inyo, tanan kang madamo gini salamat, especially dira sa Sitio Ubos, na? Lester Way, Tito We, keep safe always and God bless. Sidlaw man ta kay Sir Lester Way Benitez ba? Mayong hapon lang da, sir, and thanks for the stars you send sa Action Radio, 100 stars gid, na? Monitor kami diri nga tatlo sang asawa ko kag anak sa Auckland, New Zealand. Wow, thank God na kay ara sila nakabakasyon. Importante is nakaupdanay ka mo sa imo pamilya. Regards kay Ma'am dera. Thank you, God. Edad na lang tawi. Okay, salamat, Gid.
Nancy Balsimo, salamat gid mayong hapon man. Ang wrinkle sa tawo, nakaon lang utan, inom gatas, kag hindi magugtas. Relax. Okay, enough ni nanay. Balikan ko lang na karon ha, ngaton sa ni mga greetings. 2:10 na, Action Radio Philippine Standard Time. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Sa karon iyang edisyon sa This Is My Life, Nobyembre 17, tuig 2022, Huwebes nga adlaw. Pila na lang sa aton Christmas countdown, 38 days before Christmas Day and 45 days before New Year, 2023. Pero antes man ko magbasa sang pila bala ka mga greetings diri sa aton text hotline, na mga siling ni Mama Ano. Ang wrinkle sa tawo na kaon lang utan, inom gatas kag hindi magugtas. Relax, okay? Maamot gido. Salamat gid ma'am. Ini may arita dino, importante man ini. Na importante ini. Ini isa man ka ginapa-aksyon ni retired Major Ramon Erasmo sa class 67 bala na sa Southern Negros College. Dira sa may Binalbagan, arin pa ni sa anay mo, Southern Negros College sang una. So ang class 67, may ara sila tipon-tipon buwas. No, kung nagapamati man si Inday Luce Sarsi Puedes, sang dalaga, paniniya nga apelyido ha. Inday Lucy Sir si Puedes kung single ka or married ka naman, ti wala sila kabalo kung ano ng imo family name, gusto ka gid ma-meet sang imo nga mga kabatch sang 1967 sa Southern Negros. Kinahanglan magkilit-anay ka mo, buwas pwede ikaw kahingagaw, no? Kit-anay ka mo lunch time sa may Rainbow Cafe, dira sa may Binalbagan, lapit lang ina, sino kay Sir Erasmo, malapit sa covered court sang Binalbagan, ha? Okay, kag Ma'am Lucy, Sir si Puedes, kung ano apelyido mo man subong, nan, kung pwede ginapangabay gid ang imo sinipresensya kag sang iban man nga classmate,
sa retired Major Ramon Erasmo. Pwede ka mo ka-contact sa iya sa cellphone number 0939-939-9518. Again, 0939-939-9518. Amo na iya, nga kinahanglan samtang may puwersa pa, makatindog pa, makalakat-lakat pa, kag makayum-yum pa, makalingaw-lingaw, go, go, go. Kaya amo ning chimpo para sa inyo sa karon, di ba la? Okay, let's 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Abaw, mga anak mo, tita maayong hapon lang da na. Tamyaw ko apo ko Shane Ashley Suarez, Mika or Micah Baxter, Maris Noela, Pasamante Axel Suarez, Aydin Baxter, kag Anika Pasamante. Halin gina kay Lola ninyo Yolanda Pasamante. Salamat gid. Okay na, Tita Wilma? Yes, diragali kay sa Isabela kay Corazon de Curuon. Nagkadto di siya sang kapon isa ka adlaw. Sorry gid nanay Corazon ha. Pero may damo gid nga salamat sang imo pagpamasya diri sa amon sa Action Radio. Kay nanay Emma Salhay, kay Maritis Mertavia kag kay Raquel Villafuerte Martinez, salamat gid sa inyo kag maayong hapon man. Kay Julie Imbang dira sa Minuyan Murcia, kay Praise Diadio Makilia, kay Angel Ikoli kag kay Mother Dear niya dira sa may handumanan, salamat gid. Okay, pila lang inaanay sa aton mga greetings, mabasa anay si Tita Wilma sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, aton letter sender sa karon nga hapon. Ahay, ari di siya subong sa Bacolod nagatrabaho. Nagapatawag siya kay Lloyda, kag ang message ni Lloyda ginpaagi lang ni sa aton sa nga text hotline. Kay lipot man lang, ha? Iyang mensahe nagasiling, Dear Tita Wilma, Tita, kamusta lang sa imo? Kung mabasahan mo gid man ang akon sulat, gusto ko man pangayuan sang imo opinion kag advice ang akon sitwasyon subong. Ako gali si Lloyda, hindi ko nituod nga ngalan. Mamangkot lang ko, tita, nga aamo sinikapintas sang kapalaran sa kabuhi ko. Kay abi mo sunod-sunod nga napatay ang mga palangga ko sa kabuhi. Una, ang parents ko. Sa sulod lang sang isa ka tuig. Una napatay ang papa ko sa balatian, pagkatapos ang 3 ka bulan, si nanay ko naman. May ara ako 2 ka utod. Wala gid swerte. Sunod-sunod man sila nga nadula sa akon. Labi na sang panahon nga tama gid ka istrikto. Kay makalalaton gid sadto nga panahon ang COVID pinahambal niya COVID, na? Kag wala swerte, tita, kay pigado man kami, nadula sila. Wala nakuupod sa pagpangabuhi. Nagaisahano na lang ako. Halos gusto ko naman nga mapatay. Ilo, sulo ako, kag wala sang masaligan.
Kung hindi ko magpangabudlay, hindi ko kakaon. Tama ka subo sang kabuhi ko. Wala man ko palapitan nga paryente ni papa kag ni nanay. Kay mga pigado man kaayo, kag halos man makakaon. Hindi ko maintindihan kung nga aamusin ni ang kapalaran ko. Subong ari ko di sa Bacolod, tita. Isa ako ka-helper sang isa ka pamilya. Third year high school lang ang natapos ko. Pero ang kabuhi ko, tama gid kasubo. Kung nga gin-message ko ni sa imo, kay para makapamati man ko sang imo mga gina-advise. Para magmag-an man baladjutay ta, halug-halug ang akong dughan. Kay nanamian ko mamati sang imo mga advice sa radyo. Gani na pinsaran ko nga i-text sa inyo text hotline. Pero ayawan gid ko kag natapos ko ang number sang inyo text hotline. Hamak mo adlaw-adlaw ko nga pamati, pero ginkaluyan man Sigurado ko ta nga matagaan mo gid ko sang advice nga makabulong sang akon balatyagon nga hasta subong nagalain ang akon buot tungod isa na lang ako. Ginbayaan na nila kag indi nakabalo kundiin ako pakadto. Pasalamat lang ako, nag-upod ako sa akon amiga halin sa amon lugar pakadto di sa Bacolod kag nakaobra. Diri lang kutob, salamat gid, Loida. Okay, kay Loida, sa imo kung nagapamati gid ikaw na salamat kag mayong hapon sa imo. Although nga wala mo ginpatpat ang tanan pero naintindihan naton ang unod sang imo balatyagon. Ara kasubong sa sitwasyon mayong hapon. Pasalamat nito sa tawi, di ba? Na? Ang unod sang imo balatyagon sa karon is daw ginabudlayan ka na gid sa sitwasyon mo, na? Nabudlayan ka na gid sa sitwasyon mo kay nga wala ka na siling dangpan pa, istoryahon pa, pautwasan sang nagakatabo sa imo kabuhi o kabudlayan nga imo nabatyagan nga i-share mo sa imo pamilya kay ti wala na imo nanay, wala imo tatay, ang imo duha ka utod wala na. Amo sina kapintas na sang kapalaran kung ikaw ang lahugan. Maswerte inang hingalit nga ginalahugan sang kapalaran pero malipayon sa karon. Pero gani, kung ikaw ang type, nga lahugan sang kapalaran, kung kaisa daw hindi mo mabaton, kag ay, daw masurrender na ikaw. Daw i-give up mo na ang tanan. Pero nagapasalamat si Tita Wilma, no? Nga bisan pa ano, padayon ikaw, kag nagahimakas ikaw nga mabuhi mong imo kaugalingon. Pero mabatyagan naton, nga amat ka nga nagahuyang. My dear, ang tanan kabiga nga pagtilaw ina sa imo. Pagtilaw ina sa imo, nga kinanglan batuan mo, kag magpadayon. Padayon kita iya sa pagpakig-away sang tanan. Kinanglan padayon kita sa pagpakig-away sa tanan para nga mangin mabakod kita sa gihapon. Importante ina. Di ba la? Importante ina. So, si Tita Wilma, nagapasalamat gid sa imo. Nagapasalamat sa imo nga imo share diri sa This Is My Life ang imo sinisitwasyon sa karon sa imo man pangabuhi. Kag nagasalig man ako. Nga bisan paano makabulig ako patawhay na makabulig man ako comfort sang imo mabugat nga ginabatyag sa karon. Kabudlay-day mo, no? Kung daw madulaan ka na sang paglaom, kabudlay-budlay gidya kaayo. Na? Pero tandaan mo, amo ginang kabuhi sa kalibutan. Ang kabuhi sa kalibutan, cycle na.
na, di ba la? Kung kaisa makasiling ko nga, it's like a wheel. Daw parehublas ang rueda, or let's say Ferris wheel na lang, Tita Wilma. Kay, ti sa Ferris wheel, makapungko ka pa muna. Nga kung kaisa, pag tiyog ng Ferris wheel, kung ara ka sa babaw, happy ka. Ha? Nagahawat-hawat naman ang imo pagginhawa, di ba la? Kag magpapanaog, magkung kaisa kung ari ka sa idalom, of course, ara dirang problema, ara dirang kapipitan, tanang nga pag-antos, tanang nga pagsakripisyo, pero samtang nagatiyog ang imo sini nga ruweda sang kabuhi, may mga pagbag-uman. Hindi nga sa bugos mo gin nga kabuhi, ikaw maga-antos. Ha? May ara nga partly, no? Makasiling ka nga, salamat na katulad na bawas ako. Salamat na sulbar ang problema ko, di ba la? Pero after may bag-o naman nga problema. Ay, mga anak natural ina. That's life, na? Nga silingan mo na hambal, Tita Wilma, whatever, na? Let's enjoy. Go lang kita. Let's live our lives to the fullest. Di ba la? Kinanglan maara lang gid ang trust naton, ang faith naton kay God para hindi niya kita pagpabayaan. Kay nga ang kabuhi naton diri sa kalibutan, hindi tanan happy lang, hindi tanan sorrow lang, hindi tanan enjoy lang. Kay maabot gidya ang tiun nga maka-encounter ikaw problema, pagtilaw, challenge, libot-libot lang gid na iya nga ton kabuhi. Na tanan kita nagabatsyag, naga-experience siya sang ginatawag problema. Ano man lang ng problema, tanga mga pigado kumpara sa mga manggaranon, di ba la mo na siling nila mo, na? Aton kon problema, ta ginatos linibo, ila iya minilyon, di ba la? Do mga amo na bala, kung ikumparar naton sa kadakuon sang problema nga ginaangko naton sa aton kabuhi, gani ikaw, Inday Lloyda, hindi ka dapat madulaan sang paglaom, na? Pasalamat ikaw nga nakahalin, ikaw dito sa inyo lugar, ari ikaw diri subong sa Bacolod, nakasugod ikaw sa panibago nga kabuhi, kabay inang bago nga kabuhi, gamiton mo nga bag-o naman nga pagbukas sang ganhaan para sa imo bag-o nga banas kung ano man ang imo padulungan. Nakadepende sa gihapon sa imo pagpaninguha ang tanan, kay nga magsiling at paano man bitawe, wala ko ka-graduate sa high school. When we say third year high school, grade 6, grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, no? Mga mo ka na, 7, 8 na, mga mo sina, no? Dako pa yaday ang tsansa mo, na? Kabay nga ang imo na sa lapuan nga pamilya nga nagsapupo sa imo nga among ginaobrahan mo subong, i-pray na day. Sulan lang sa pinsar ni Tawe. Nga kabay nga buligan kanila kay ti huben ka pa, na? Kay sa edukasyon wala tigulang, wala huben, wala bata, wala tigulang mo. Kung gusto mo nga dugang ang imo kaalam, gusto mo makaangkon sa mataas nga edukasyon, wala ni sa pang-idaron sa pagpaninguha ina sang tawo, na? Ara na nakadepende sa imo. Hindi mo yung pagbaliyon ng ihambal sa iba, katigulang na, high school pa, ay katigulang na, nag-eskwela pa na. So what? Padayon ka iya. Kay nga, pensaron mo ikaw lang isa na suno sa imo. Kung makapaninguha ka, kagaluyan ka sang mahal nga Dios sa ulihi, at tong mga pamilya mo nga nagakamang-kamang man suno sa imo sa kapigaduhon, nga dangpan mo man wala man sa mabulig sa imo, basi ikaw pa lang ang makabulig sa ila sa magagmay nga bagay, kag makabulig man sa ila bangon sa ila tagsa ka sitwasyon. Kay ikaw may problema sa imo sitwasyon subong, wala ka man kabalo ko na nung ila problema dito. Tanan kita, Inday Lloyda, wala sing bisan isa sa aton sang problema, kundi tanan kita may problema. May problema, makasiling ka kung may problema, kabugat-bugat yung problema ko, may problema ko, hindi, kung masaranga mo niya. May mabatian ka na nga problema nga mas mabugat, makasiling ka po, Diyos ko, salamat, abi ko ako nagidang nagalukdo sang pinakadako nga problema. Gali, salamat Lord,
nga amo lang ni ang imo ginatag sa akon nga problema. So paninguhaan ko ni, no? Nga masolusyonan ko ni, paninguhaan ko nga makahalin ako sa amo sini nga sitwasyon. Na amo na siya. Igamiton mo ang tagsa ka makitaan mo nga mga hitabo sa palibot mo sa mga katubo-tubo mo as challenge on your part. Kita mo dang iban nga kabataan nga bawkay nami sa ila kay gapakadto sa pagkari sa eskwelahan. Handumon mo na nga makapakadto pagkari ka man sa eskwelahan. Bisan magsiling ka nga ti kabulig lang ko sa balay tawi. Hindi. Kadamo sa mga kabulig sa balay nga naghimakas nga nakatapos, mga professional subong, wala imposible. Na mo na siling naton. Kay ang imo, nakitaan ni Tita Wilma sa kabugusan sang imo sini istorya. Na? Ang tanan iya nga mga hindi maayo mong nagasulod sila imo paminsaron, hindi. Kinanglan go-go lang kita. Kay abi mo day sa tutuod lang, sinula ba lang hindi gusto nga wala problema? Tanan ta, gusto ta wala problema, tawhay. Pero dumdumunta, ang tao nga wala problema, ang tao nga wala problema, ara now 7 feet below the ground, na amo na yung mga wala problema. Tindi taya, kay buhi kita, di ba la? Samtang may kabuhi kita, kag may mahaklo kita nga hangin, kag nagaginhawa kita, may problema gid kita. Hindi naton iya manigar. Pero tandaan mo nga sa tagsa, problema nga aton malampuwasan or aton masolusyonan, do may bisan gamay nga reward, do may mabaton man kita nga do maayo iya nga konsuelo, di ba la? Amo na siling nila nga, no matter what, ano man kadako sang problema mo, kapit lang. Ara lang siya, nagahulat sa aton, nagatamod sa aton, kay ang mahal nga Dios, way nagakatulog. Di ba la? Siya ang bahala sa aton. Nagahulat lang na siya sang aton pagpanawag, sang aton pagpanuktok, kag pagpanawag sa iya. Wala imposible day sa kalibutan na. Oo. Ay oo. Ang mga kasakit nga imo na agya na intindihan naton ina. Tama kasakit nga madulaan ikaw sa mga palangga mo sa kabuhi. Do pareho lang nga nadulaan ikaw kusog, dulaan ikaw sa paglaom, tanan hindi ka na makahulag, na? Pero hindi. Ibutang mo sa pensar mo subong, pasalamat ka sa Ginoo, nga ginhatagan niya ikaw sang padayon nga kabuhi sa karon, kag buligan niya ikaw, nga liwat nga makatindog kag makapadayon, sa imo pagpanglakaton, makapaninguha para sa imo maayuman nga palaabuton. Kay indi niya ikaw sina pagpabayan. Na? Maangkon mo gid ang ginapangita mo nga kalipay sa palaabuton. Ha? Basta mga maayo lang ang aton handom, kag para sa maayo, kag ginahimo naton sa maayo man nga pamaagi, indi na pag-idingot sa mahal nga Dios sa aton. Ihatag niya ina sa aton. Ha? Kabalo naman tayo, may mga tao gani nga masiling naton nga ay ina siya ho, gamay lang nga bagay, kalipayan na iya. Do mga mamo na iblahaw, no? Kung may problema na siya, do wala lang na sa iya, pero kung dibdibon mo ang iya problema, kaya kung naintindihan mo, butang mo iya ang kaugaling mo sa problema niya, bugat mo, pero sa iya okay lang, kaya nga kabalo siya magdala. That's why, nga kinahanglan gid kabalo kita mag-handle sa aton kaugalingon sa tion nga may problema kita. Na? Nami gid man nga happy ka always. Pero ma-appreciate mong kabuhi mo diri sa kalibutan nga may ups and down. Pero kung ari ka subong sa idalom, hindi nga sa tanan nga tion, ara ka na lang sa dalom. Magapabilin ka nga ara sa idalom nga nagaantos nga nagasakripisyo kung magpatuto ka kag hindi ka magpaninguha nga magtindog. Di ba la? Kinanglan buligan mo gid ang kaugalingon mo, kay once nga buligan mo, ara siya nga magadaho sa imo, kag magabulig sa imo sa pagtindog, kag magatuytoy sa imo. Pero kung you just keep on praying without action, paano kabuligan ni Lord? Amo na kinanglan lang, ara lang kita, kag magpasalamat kita as always, ha? Hindi ka magdula sang paglaom. Normal ang problema sa kabuhi isang tao. Kinahanglan magpaninguha para sa maayo nga palaaboton. Inday Loida, hindi lang ikaw nagahisanon sa mga amo nga sitwasyon, kung amo inang kabugat para sa imo sa iban, lain naman nga problema ang ila ginaangkon. Kita tanan may tagsa-tagsa ka problema nga ginaangkon, nga dapat aton tinguhaan
nga malampuwasan naton. Paagi man sa guidance, paagi man sa grasya nga igahatag sa iton sa mahal nga Dios as long nga ara kita sa iya. No? Muna siling naton. Ano mo lang tani sa kalibutan man. Di ba la? Okay, akabay pa inday Lloyda nga ma-inspired ikaw kag magpadayon man na sa aton dira mga kauturan sa inyo man mga opinion karon buligan ta siya nga ma-inspired ara lang atong text hotline 0963-7570874 kag ara man aton chat room sa mga naka-online. Di ba la? Salamat lang da. Dira gali sa tuyom kawayan kay Marilyn Indoso kag kay Lila Kanya mayong hapon dira. No kag kay Cecil Olaera Pantunyal kag dira man kay Inday Hazel kag kay Angie Olaera. Salamat gid kag maayong hapon sa inyo tanan. Relax lang kababasahon tadi karon ang mga mensahe sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa aton sini text hotline ilang nga mga opinion. Palihog anay tamyaw sa ila ni Ma'am Vanessa kag Doc Matmayo. Sir, Ma'am Jinky Dilegdon, Sir Melili, ara siya sa Sienda del Pilar ay sa may Sarabia. Madamo gid nga salamat. Alex Montesa, keep safe, sir. Thank you. Monitor lang sa antulang nga tamyaw lang, Mama. Tamyaw lang, Mama. Mama, wapang salamat kid. Bibi Gregorio, salamat mine. Yes, Sir Alex Montesa, madamo gid nga salamat. Balikan ko lang, iban nga mga greetings, dugay-dugay pagkatapos sini. Attention, Vitamin D3. Ako si Doc. Okay, Ma'am Nancy Balsimo. Mayong hapon lang da. Na? Gwit ko akon ba na nga gahilay-hilay. Nga si Rizal Balsimo. Gapanamyaw si Inday Nancy. Dila sa barangay 35. Maday mayong hapon lang da. Salamat, may live man na kami mamuwi. Salamat, gid Ma'am Nancy. Boriring, maberti Boriring, Boriring Ordonio, monitor kami action Wilma samtang paniyaga laswa with sinugba nga bang roswa na mitila paniyaga ba, medyo delay lang. Tamiyaw ko familia Ordonio, Hogos, family, Octavio, Ledesma, Sevilla Lopez, Lim Shaco, family, salamat ka halin ina kay Boriring Ordonio, Clover Aguirre, Tita We, good noon. Wala mo mabasa akong comment kapon partis sa kay Ludi. Okay, tawi, ari man ko gihapon sa manaplang kapamatis. Wala ko naabtan, sir, no? Okay lang. Pero ginapasalamatan ko na kay kung kaisa ang oras tabalahaw, no? Fernandez Eric, salamat mine. Diding Alohamiento, mayong hapon aksyon, Tito Wilma, salamat gid Ma'am Diding. At tamyaw ko mga sisters ko abroad ko, hinablos ko sa Pilar Compound sa Legran Hala, Carlota. Kay Eugene Pilar, halong kamo. Okay. Mayong hapon, Tito Wilma, kag mga kaaksyon, halin kay Eric Fernandez. Munina, kag nang press sa Oriarte, Subdivision La Carlota, mayong hapon man. Kay Maris, kay Sara, kay Flor, kay Diday, ga-relax pamati na da sa Action Radio. Natanan halin kay Ma'am Ana na nag-ulan na tukuno sa La Carlota. Ay ho? Marilyn Niponan Berosil. Wow, hi. I'm watching from Laguna. Yes. Good afternoon po. Marami pong salamat na. Ma'am Marilyn Niponan Berosal. Good afternoon, Tito. I monitor kami gyapon sa Mycelin Homes. Salamat gid sa inyo, Ma'am Virgie. Araman si Dethelma Iguico, si Ma'am Lydia Bibing, Jennifer Melica Mercedes Lambert sa May Buena Park. Stay pretty, buyag. Salamat gid. Ma'am, na lang ko na, Ma'am. Unhealthy always the way. May God bless you and your family. Ma'am, thanks for the prayer and for the love. Jeannie Sulgon, dira sa Valladolid. Ma'am Jean, salamat gid. Pa-shout out. I'm watching. Yes, andyan na, Ma'am Marilyn. Thank you po. RR Kabahog. Tita, tamyaw ko lang Kabahog family sa Cadiz kag Manapla. Relax. Balik lang ko karon. Thank you. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire. Kwaon ko lang ning opinion ni 1964. O hambal ni 1964. Good afternoon Tito Wilma sa kay Miss Letter Sandra imo sitwasyon tumaligsahon kaayo. Pero kung familiar ikaw sa song entitled Footprints in the Sand, yes, in the paborito ko ginasang una. Magaganhagan ginang imo ginabatyag. Kag kung may Bible ikaw, read
Psalms chapter 23 verses 1 to 6, agud maumpawan ang imo ginabatyag nga loneliness kag insecurities. Keep on praying and believing keep on praying and believing that God is always with you, and claim His promise that He will not leave you nor forsake you. God bless you. 1964, amen. Salamat, gid. Hoping nga ma-inspire naton si Inday Loida karon iya nga hapon. Ay, nga mga anak ko. Kag insakto, gid, no? 0057, siling ni 0057, tita, sakto gid iya laygay mo. Mga muyo gid siya kag maghimakas. Oo, go lang sa nagpatawag kay Loida una sa tanan, keep close to God. Wala ka ginakahadlukan kag maisog ka basta naghimo ka sang maayo. Kon kay Lord ka naga heart to heart talk na ang pagka-helper mo sa isa ka pamilya pwede na nga umpisa sa kaayos sang Diyos. Amligi lang ang health mo, nga dako ina nga bulig sa imo. Keep safe everyone. God bless. 0152. Okay. Sa kabuhi, tawe, hindi gid na malikawan ang mga hitabo nga daw, hindi naton bala mahangpan. Mga problema bala nga siling mo, wala na katapusan. Na sakto gina para sa letter sender, pagkabakod lang kag pangamuyo, kaya kumanda mo naman gani kasakit kag pagtilaw ang natabo sa kabuhi ko, pero nagapakabakod lang. Abaw, emote boy ni Tawe 1772, madamo nga salamat emote boy. Para kay Loida, hindi ka magkasubo, calling ni Lord nga mag-serve ka sa iya, pray gid nga hatagan ka ni Lord sang kabakod sa pag-atubang sang imo mga problema sa kabuhi. Nay Marina to. Nanay Marina 2306, salamat gid. So kita mo na, nabatian mo ng mga opinion sang mga Iloy ha. Sa sender amo ginang kabuhi taday. Dapat magpakabakod ka, magpangamuyo ka gid. Halungi gid lawas mo, bato na ang tanan. 1780, madamo gid nga salamat. Enough na anay. Manamyanay kita, happy birthday. Antis kita base sa mga zodiac sign para sa aton tanan horoscope karon nga adlaw. Wow, happy birthday. Happy 77th birthday kay Rosita Semafranca. Rosita Semafranca, 77th birthday today. Ang pagpanamyaw halin kay Mama Ek kag kay Dayday. Happy 66th birthday kay Jessa Cerudo, mo mga seniors gid na. Halin naman ina kay Inday MM kag kay Mama Tuto. Wow. Happy birthday man kay Florenda Licaniel. Halin kay Dayday, ba mga taga Sitio Ubos na. Sitio Ubos dira sa May San Enrique. Greet ko birthday ni Tatay Jesse Cerudo kag meninay ising si Mafranca. Salamat gid im ni Mama Abo, salamat gid sa inyo dara, no? Madamo gid nga salamat. Pero sa iban pa gid naton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila birthday today, happy birthday. Kag ang inyo horoscope karon nga adlaw sa mga natawo karon nga adlaw iya na Nobyembre 17, labi kag labaw sa tanan. Ikaw ang may manggaran nga imahinasyon. Isa ina ka pinasahi nga ginaangkon sang mga makabig neton bala inventor, mga kilala nga ikaw mismo pwede nga mangin isa sa ila. Bot silingon, mabakas, kag mapisan. Okay? Ang mga Scorpio, mga natawo Oktobre 23, tubtub Nobyembre 23, diri ikaw nga zodiac sign. Hulag. Ang imo kapalaran amo magahulag para sa imo, para nga magapalapit ang kadalagan. Galing, bisan nga nagaduha-duha ka, dulaon mo ina. Kag magpangamuyo ikaw, dulaa ang negatibo nga paminsaron para ang swerte hindi magpalayo sa imo. Scorpio, mga maswerte nga mga numero 9, 13, 15, 25, 32, kag 38. Peach is your lucky color. Kadtuan na ito na ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 22, tubtub Disyembre 21, Sagittarius, okay lang, na? Pabay ilang nga magpalayo sa imo ang
mga nagapangindi sa mga ginahimo mo, na? Kay mabalik ina sila, kay makita nila nga sala sila kag husto ikaw. Maswerte nga mga numero sa mga Sagittarian karon nga adlaw 12, 20, 28, 31, 30 kag 39. Red is your lucky color. Kadtuan naman nato na mga Capricorn. Yes, ang mga Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19. Yes, Capricorn yan. Ipakita sa tanan, ilabi na sa kaytaasan, nga mas nga ginahatagan mo importansya ang imo kaugalingon tungod wala ikaw nagapaapekto sa mga nagahalit sa imo. Na kinahanglan magpasalamat ikaw permi sa kaytasan kag kabigon mo ina nga obligasyon kay hindi kaniya pagpabayaan. Capricorn 14 16 18 22 kag 25-31 mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Aquarius, ikaw naman Aquarius, Hunyo, Enero, Enero 20, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Siling sang inyo horoscope, puno pa ma-share ka man, bisan hingalit lang. Na? Kaya mo inang effective nga pangontra sang mabatyagan mo nga kasubo kag kataka. Ha? Sa imo pagpulo pa masyar, hindi ka lang mangin happy, kundi mahanduraw mo pa, kag maangkon man ang kapagsik, mahanduraw mo ang nakaligad mo nga sa diin ikaw malipayon. Maswerte nga mga numero sa mga Aquarius, 17, 20, 21, 26, 29, kag 30. White is your lucky color. Kadtuan naman nato ng Pisces. Yes, Pisces, Pebrero, Justin, 9, tubtub Marso 20. Pisces, suno sa inyo horoscope. Hindi pagpatihan gilayon inang mga hinuring-huring o kung ano man ina nga mga marites o ano man idulong sa imo nga mga istorya sa mga marites. Ha? Kinanglan mag-observe ka, magbantay ka, mangin alerto ka para nga may mabakod ikaw nga basihan. Maswerte nga mga numero sa Pisces, Justin 9, 25, 28, 39, 36 kag 40. Green is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Bow. Ang mga Aryan, mga maisog sang baletyagon. Ha? So, inang kaisog sang baletyagon mo, amo inang imo magamit para nga maangkon mo ang anuman nga gusto mo sa kabuhi sa madali nga panahon. Boperte, no? Gamita ina sa husto, na? Gamita sa hustong kaisog sang imo buot para mangin lubos ang imo nga kalipayan. 1, 9, 21, 23, 28, 33 ang mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Okay, una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign. Relax lang, balik pa si Tito Wilma pagkatapusang mga ini. Padalinon Alma. Good afternoon, Tito We. Patamyaw family Pedalino kag family Dayon dira sa Barangay Bubog, Talisay City. God bless permigi ko pamati sa inyo mga drama kay ka mga nami gid. Dayon Padalinon Alma. Salamat gid ari lang ko din naga-monitor sa stereo FB live stream. Thank you Sir Alex Montesa. RR Tamyaw kulang Kabawag family sa Cadiz kag Manapla. Salamat gid. Dali lang gid. Pag champion ang ginamit mo, Monitor may lang pagkakataon ka. nga tamyaw lang. Mama ng lahat, Mama Wapang. Okay. Baby Gregorio, mayong hapon. Good afternoon, Tita. Franklin Telohio, salamat man. Yes. Siling ni Ma'am Aina sa sender. Ahay, amo ginaday batuna ang tanan. Mga pagtilaw lang, mga muyo ka, hindi ka magpadula paglaom. Okay, Ma'am Ana, salamat gid ano. Ma'am, good PM, pwede ko kapangayo sang cellphone number ka sender nga si Loida. Thanks gid Ma'am, God bless. Rene Cruz, Kapanas Alferez. Ang letter sender subong, sir. I don't know kung na-delete na diguro sa
text hotline, why ko nakuha ang iyang cellphone number, na? Wala man sang permanente diri sa kalibutan at tanan temporaryo lang hambal ni Ma'am Inday Blaza, na? Dudoy Dennis Lecueste, purya buyag lang, Luida, ginikanan. Sang 80s, damo, classmate, Uma, elementary, ILO sa ginika, ilo sa ginika ng 2022 na kaluyan man sila, himo lang maayo, may kaluoy gid ang Dios. God is watching us. Magsalig lang sa Ginoo. Aktibo sa simbahan kung ano ang religion mo. Kag batunon mong kamaturan, ampo lang sa Ginoo, magsalig sa gahom. Sang aton makaako, Dudoy Lenis lang kwesti, salamat gid ha. Yes, correct gid Tito Wilma ang Ginoo, ta hindi gid maghatag sang problema nga hindi ta makaya. Tanan nga problema may solusyon. Jeannie Sulgon, ma'am, thank you gid. Miss Jane Candido Hildore, salamat man. Pamatiiday ang advice sa imo ni Tawe kay na comfort gid sa imo. Tita Wilma Tamyaw Kulihog. Happy birthday today kay Lore Ripique. Mayong hapon. Evangeline kay Lani Hulag ay, God bless. Kay Sir Eddie Laus, good afternoon man. Salamat gid ara sila ni Nanay Isabel. Teresita Quinto, always monitor from La Granja, La Carlota City. Keep safe always, Tito Wek. God bless you and thank you, gid. Bao, oo nga mga anak. Salamat, gid sa inyo, ha. Gatry, gid ko nga maubos, ina. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo. Kay Luisa Eloro, yes. Dira sa imo, Ma'am Imelda Magalyon, salamat gid na. Kay Gloria Taniedo, salamat man kay Alma, kay Joan Arbas. Okay, salamat kay mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Mami Pilar, kay Mami Diana Consolacion, si Isabela, yes, Nanay Diyin mayong hapon. Kay Sir Wanse, Efren Wanse, salamat gid kay Inday Norma Rosales, kay Inday Grace, salamat man. Ang mga naka-online naton nga mga opinion na ang mga arabala sa aton chatroom na pangbasa ko ina, salamat gid sa inyo. Napambasa ko gid inyong opinion kag hoping nga pasalamatan man ina sa aton sa ni letter sender. Okay? Happy birthday kay Lore Ripique. Halin kay Inday Jean Hisulgon. Relax. Kay tapuson anay ni Tito Will mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Taurus, kadto na kita sa Taurus. Ining mga natawo Abril 20 tugtog Mayo 20. Madula ang imo pagka madinuha-duhaon o kung ang imo man pagkaalang-alang sa sitwasyon bala, na? Ina, madula ang imo nga katahap, dugang paggid, kung imo namaan kung ang ginahando mo, kay nga ang makahatag kasanagan sang tanan mo nga nabatsyagan, up there. Ara lang siya nga nagatamod sa imo. Gani magpanawag ikaw. Mas wati nga mga numero sa mga Taurus, 11-14, 16-26, 27-34. Purple is your lucky color.
ang mga Gemini. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Baw. Masiling bala ba mahinang mga kalaban mo subong? Gemini, gani kung mahimo hingalitan mo gid para nga mabayaan mo sila or makabiya ka sa ila milya-milya na kag kinanglan hulag sila na kag abi mo kung sa siningation nagahulag sila nga daw feeling nila mas mabaskog sila sa imo pero hindi mo inapagpatihan kay ang matuod dira mahuyang ginman sila. Gemini, mga maswati nga mga numero 12, 20 24, 29, 30 kag 32. Your lucky color is pink. Impunto stress, Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat. Man magpadayon si Tita Wilma sa nabili natin nga zodiac sign, hindi kisamtang balaw may nagsiplatan ko di hambal ni 8220 amo man nang naagyan ko inday Lloyd gani gahibi man ko now ha ariho ay hatag iya number inday Lloyd kung pwede kuno kamo nga duha magkatiksanay damo na siya kuno bata kag nagakinahanglan siya timbang ahay ang tao nga may maayo sing kabubuton. God bless you. Okay, try naton siya nga mag-contact, ha? Okay. Sa online, may naghambal man nga magpangayo man sang iya sini number. Okay. I-anuhon ko kung nakuha kong iya cellphone number. Pero for sure, pamati siya. Ma-message naman na siya liwat kay Tita Wilma. Okay, ubuson ko niya nang nabilin. May pila pa kita ka zodiac sign nga nabilin. Cancer, yes. Ang mga Cancer na tao Hunyo 21 tub Hulyo 22. Cancer, suno sa imo horoscope. Kinahanglan nga piyad di mong imo fear, ay imo nabatsyagan nga kahadlok. Tungod ang matudtuod, ang kahadlok nga nabatsyagan mo subong, amo na ang naghatag sa imo sang negatibo nga dulumdumon. Patigid ko na iya, ha? Okay, batong ipati ka na. 15, 21, 29, 33, 37, kag 39, mga maswerte nga numero sa Cancer. Beige is your lucky color. Kantuan naman nato ng mga Leo. Yes, ang mga Leo, mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Hindi pagkasubi, no? Hindi ka magkasubo, na? Sa mga tawong nabuligan mo nga wala nagbalikid sa imo nga para sa imo makasiling ka ba lang mga wala utang nga kabalaslan hindi na pagkasubi hindi na pag dumduma kag hindi ka maghambal nga mga wala sila utang kabalaslan importante nakabulig ka sa ila madala na ibutang mo sa pensar mo tagua sang likom sa imo baletyagon ikalipay mo ina tungod nag-ayuhan sila kay kun mahimo mo ina mas labi kapagid nga swartihon ako kapatigig ko na Leo mas swerte mo nga mga numero 3, 18, 25, 26, 34 kag 41. Blue is your lucky color. Yes, mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, duga nga swerte ang makuha mo pagkatapos mga swertihon. Aba, perte, may swerte pagin nga mag-aabot. Gani, masiling kapid sang maayo mo nga kapalaran ang mag-aabot sa imo.
14, 21, 27, 31 kag 36. Black is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Libra. Ang mga Libra Setyembre 23 tub Oktubre 22. Libra, hindi ka maghulat. Hulag ka suno sa plano mo. Kaya kung maghulat ka lang na hulat. Maunahan ka gid sang iban. Pero kung sa paghulag mo, buligan ikaw sang kahitaasan, maangkon mo ang tanan nga bunga. Mangin bunga sang imo mga plano. Gani, go na Maswati mo man nga mga numero 8, 16, 11, I'm sorry 8, 16, 11, 20, 21, kag 36. Violet is your lucky color. Okay, Tita We, nabatian nato ng atong text sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para iya karon nga adlaw Webes, Nobyembre 17, tuig 2022. Pasensya sa wala nato malabutan nga mga mensay pero madamo gid nga salamat sa inyo, na? Ang aton Bible verse of the day nga babilin sa inyo halin sa Romans chapter 8 verse 27. And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. Buwas na naman, so salamat gid. Standby sa may tahong mga drama, mensahe sang paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.